Ko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Aksyon Radio. Sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga, kung naman Aksyon Tayhopon, Aksyon Radio. liwat na naman nga nabuhi ang isyu sa vote buying sa bilog nga pungsod Pilipinas while nagilapit kita sa May of 2022 election. Man may mga statement nga maginlabuyan ang mga presidentiables, pero kung lang tawon kag basahon tati halos tanan sila ga kontra sa vote buying. As a matter of fact, isa sa mga nasintruhan diri si Vice President Leni kay si Vice Leni Robredo nagambal nga matunon lang kwarta tapos sundo ng inyo konsensya. Pero lately may maging klaro siya niya why abi maplastar ang context nga kung nambali mo na nga kay do ka negative wala sa naguluwa nga isyo batok sa kay VP Robredo. But all of them, kung ang tawon natin, kontra ni sila sa vote buying, sa vote buying. Aksyon Radio. Pero tandaan, tama ka aksyon ng vote buying, wala nagkakaulugan nga ini para lamang sa pagbakal, paagi sa kwarta, sang buto, sang isang kandidato. Ako yung personally kontra kag discourage sa public, hindi ta pag-ibaligya nga aton sila nga buto. Pero abin nyo, ang vote buying, hindi na napaghatag sang kwarta, kundi nagalakip ini sa mga pangako kag pag-offer sang kwarta, ano man nga kadakuon sina, promisa sang trabaho, prangkisa, grant, pagpundo sa mga asosasyon, korporasyon kag komunidad, form na siya sang vote buying. Aksyon Radio. Ang ako lang rin, this is a big challenge for the COMELEC. Abi ipakita nyo ang ang pagtrabaho sini. Although, tigaling kung why mo sa reklamo, ano pag-akto sa COMELEC na. Sa tutuod lang, last May 14, 2019 elections, may mga na-record yun man incidents sang ginatawag na vote buying. May 225 incidents, 356 din na aresto. May mga minors, mga 8 nga na tigayon nga na-rescue sang mga otoridad, especially sang COMELEC. Aksyon Radio. Yung mga 12 million maning nakolekta o kung na-recover sa mga otoridad sa siningsahi sang illegal nga pamaagi sa ginahimo sa mga kandidato. May mga na-recover, mga sinako sa bugas, tiaw 62 kasako na-recover. Tutuod lang mo ni Chimpo nga tinagtagana yung bugas, hindi amak mo. Aksyon Radio. 22 man ka tray sang itlog na nakuha. That is also a form of vote buying. Pero kung ang mga politiko nga nagahimo sa vote buying, pwede ka mapriso 6 kabulan tubtob isa katuig. Now, question, may araayan sa mga presidentiable nga pwede mahambal na ton nga nag-vote buying like Pacquiao subong nga pinanagtag na kwarta? O sila ni Pacquiao, tibulig ko na iaspigado, dakpon niyo ko iya. Aksyon Radio. Jambot sila, kay hindi pa man sila makonsider subong as official candidate as early as now. Tiyan mo na bala, yung kung kaisa, may arang kita tuod kasuguan. Galing kay may mga halog o kung hindi klaro, kag kung nakita naton for the convenience lang sa makasarang nga mag-vote buying, maghimo sa promesa and all nga form, hindi bang gani sila makwan? Di gani sila maipit gid sa tempo sining eleksyon? Aksyon Radio. Sa Mayo 2022, madugang-dugangan ay hane, ma-recover nga masinako sa bugas yung panagtag, mga trays ang itlog, mga kandidato nga mada-aristo, kag mapasakaan sang kaso,
na that remains to be a $1 million question. Aksyon Radio. Ang masunod nga isyo idulo. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalinawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalanan nila. Basta ang nariyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with the students of Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung remain na naman-amat ang kamisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Kag sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, nagdamog ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan.
Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sang amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been like principle ever since, no? Nga kinanglan ang mga informasyon. Dr. Chris Surungon asang EOC. Tikon may kabudlayan ang gobyerno sa mga may edad na, much more sa makabataan, nga itong mga ginikanan, way gani nagpabakuna. Aksyon! Radio! Ikabay pa, no nga ini malampuasan, kag ini karon nga sa isang misyon sang tagsa ka mga LGU, matigayon. Damo na subong, may nagapangatag nga bugas para lang kumbensyon ng tao nga magpabakuna. O hindi kita makatag kumbiyansa, nang nubo kita tuod ang cases, pero ang COVID-19, may bago naman, may sub-delta variant naman, di kakita siya naman, ang lantawunta. Umpisa buwas, kag sa Nobyembre, sa umpisa na, pagbakuna sang 12 to 17 years old, kag malama pa-improve pagid ang kanamuon. Agod malabot ang herd immunity, samtang nagatingwa nga makabangon ang Pilipinas. Sa kabilugan nga ng Pilipinas, kung sa Bloomberg pa, pinakanubo, pinaka-worst iya kung sa COVID-19 response sa paghambalan, ti dalahing na ditanan, kapin pagid ang mga LGU, nga nubo ang ila record sa vaccination. Pining ang tao, budayan ki sila painchindi kag kumbinsi. Santon Plus Herba nga abon, diri na kita. Ini siya nga abon may antioxidant. Ini blang may ko nga panit. Ini blang tubo-tubo sa itom-itom sa aton panit, kakason ina sang Santon Plus Herba nga abon. So gamit na bilog na pamilya ang aton rekomendasyon. Paggamit ang bata tubtub sa tigulang, 100% natural, wala sa ginsimpon nga chemical, puro-puro kag hindi makahalit sa inyo panit. Gusto nyo magpinoag kutis nga magkupintulokon, Santon Plus Herba nga abon ang gamiton. Healthy beauty, oy, affordable pa. Ang ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagkaming responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimula ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhi. No? So,
kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Nakas respeto ka sa ako na. Dapat ka malang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tuto, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance. Ang relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsiling ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi way na durog na mo. Sa anniversary sa ARV magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-Aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno. Kapangalagad sa ngalan ni Aksyon Fred Salanga. Standby na sa Aksyon Balita Morning Edition with Aksyon Boyd Ran, ka-Aksyon Eden Abuso. Aksyon Tayhopon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!